Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Ang Sipalay City ang isa sa mga nagapanguna nga destinasyon sa mga turista nga nagapadulong sa Negros Occidental. Matahom nga mga beach, kag dive sites ang ginapabugal sang syudad, apang sa pagtupa sang pandemya. Isa ini sa mga nangin apektado. Sa karon nga luyag sang provincial government nga mapabaskog liwat ang turismo. Ang Sipalay, kamusta na bala? Sa bungaga mga kapuso, makaupod tang isa sa mga negosyante sa Sipalay City, Negros Occidental, si Liza De Veldos. Good morning, Ma'am Liza. Good morning, Sir Rian. Good morning, Western Visayas. Good morning, GMA. Madamo sa nadulaan sang obra sa tunga sang sininga pandemic nga aton ginatubang. Anong nangintikang mo bilang isa ka businesswoman? To say the least, brace for the impact. Ako bilang isa ka negosyante, nagabatsyag man sang kapagaduhon subong sa tiyon nga pandemic. That's why sa subong paminsan na lang ako sang isa ka project nga wherein naka-hire ako sang mga trabahante na nakabulig man ako. May patunan man sila bala nga sweldo nga para sa sini nga tion. Ginahimo ko na lang kung paano ko sila mabuligan. Ano mang prinsipyo sa imo pangabuhi nga nangin mapuslanon sini nga COVID-19 health crisis? Me, myself, has been through with different trials since I started our business. But as I noticed, trials are just but temporary. Motivation nga dapat gid nga maging stronger kita sa pag-atubang sa mga odds and battles in life. Mama, sa pag-arangka sa ekonomiya naton, anong balon mo halin sa pandemya nga ibo mapuslan as we embrace ang ginatawag nila nga new normal of doing business? Always bear in mind gid nga naging conscious and be aware of the demands. As we know, one of the prominent needs is food. Necessity gid ang akon gin-promote din sa amon lugar. And as well, resilience will always be our strong weapon. Dumadamo ako nga napaminsaran kung paano ako nga maka-income, nga mabuligan ko ginang akon nga mga workers, nga hindi ko sila ma-stop sa obra, nagadugang na ko obra sang mga calamansi juice, lechon manok. Sa sining nga pandemic daw halos damo-damo gid man guro tawo ang utok nga nagagiho kung paano silang maka-income mo. Ma'am, ano ka importante nga ti ang balgan nila hashtag We Heal as One. Nga akinanlan, tingob kita. Nga hindi akinahanglan, ikaw lang isa. Hinanglan gid bala sa aton Sir Adrian nga mabinuligay gid kita mo para mabatuan tagid ni ang pandemic. Hinanglan masunod kita sa mga protocols. Department of Tourism are exerting our efforts to give the best for our local first. Din bisa ng mga locals, nagaugyan man sila sang muntikang kag ang ilang pagsanyog para magadugang man sang pang-engganyo sa mga foreign tourists di sa amon nga lugar. Ma'am, for sure, ang aton nga mga kapugso nga si Palaynon, dira na hidlaw na gid magbahaton sa mga bisita, mga negrosanon man bala kon mga foreign tourists ay, di bala? Yes, Sir Adrian. Kaya katao mong gidi bala sa amon na lugar, kung kamuya, hindi ka maghinulsol, kung makakadto ka mo di sa amon. Okay, ano ayhan ma'am ang mga nagkailan nga style o kung pamaaging obrahon sa isa ka businesswoman like you? Sa amon, Sir Adrian, gito kadamo, gid man kung sang negosyante, damo-damo, nagid ka na mapaminsaran, nga mapanami mo ang imo nga business, para balik-balikon ka sa imo mga customers, damo nga pakulo. Pero that's why nga kung magkabay pa magtapos ang pandemic, mabisita di sila sa amon nga lugar, kaya para matilawan nila ang amon nga ginapabugal man nga mga sikat nga mga pagkaon. Ma'am, ano mensahe mo sa mga kaangay mo nga mga negosyante nga ti naglubog gamay bangod sa pandemya kag sa imong mga empleyado nga nagkalaka ka sa obra pero hambal mo gani subong amat-amat mo na sila ang ginabutong bangod. This is it, masugod na taliwat. Sir Adrian, wala sang negosyante subong nga wala ka down mo. Halos ga down gid man ang negosyante, galing medyo ang negosyante maayo lang ang kapit. Hindi lang magdudulaan sang paglaom. Amat-amat lang kita kay mga negosyante. Ang utok sinaya Sir Adrian gagata na mo, ginasing nila gagata. Sige lang
sige lang ubra paminsan, kung ano naman ang mga dason para ma-improve naman ang business. Looking forward for a brighter year ahead. Kabalugid taya nga there is sunshine after the rain. Kag kung feeling naton we are alone, don't lose heart. Don't lose heart gid kita. God bless you and see you soon dira sa Sipalay. Ma'am, good morning. Bless you to Sir Adrian. Hindi sa tanan niya tion maayong dalagan sa negosyo. May mga tinuon gid pareho subong nga ginatisingan ang ikasarang sa mga negosyante naton. Para makabangon, importante nga maplanuhan sa maayo ang mga dapat himuon.